Kilala nga Chinese store sa Bacolod City mapaubos ang masobra 8,000 katikoy apisar sa mga limitasyon niya dala sang pandemya. Samtang Chinese New Year nga tema sa may government center grounds talalupang doon bisan pagginkan sila ang Bacolaudet Festival. Yaring balita nga itong gintutukan. Kanseladong pamoso ang Bacolaudet Festival. Apang hindi sa gihapon, mapunggan ang pag-transform sa government center ground sa isa ka picture-perfect site sa pagsugalaw sa Year of the Ox. Madinuago na ining mga lotus flowers sa fountain area, kag swerte naman ang dala sang sining red ox sa entrada sang BGC. Sa press statement ng board members ng Bacolaudet Incorporated, apisar sang kanselasyon, nagapabili ng espiritu sa Bacolaudet Festival nga sa sulod sang 16 katuig, nagtibong sang paghinirupay sa Filipino-Chinese community sa Bacolod. Sa Wakong, isa sa mga dumaan niya Chinese store sa shopping area nga ginakabig Little Chinatown sa Bacolod. Ginadugukan sa gihapon ang tikoy. Kanamit! Oh, siya, may pamaswerte ako. Kami taga-Sagay kami, so testingan. 8,000 ka mga tikoy ang ginapaabot yung maubos sa mga semana. Si Nanay Julie nga tumandok sa Barangay 16, first time nga magbakal sa ginakabig pampaswerte nga pagkaon. Swerte ko rin kayo muna ang balila mo. Para kay Alfredo nga 4 na kadekada nga empleyado sa Wakong, positibo ini sa pagsunod sa Year of the Metal Ox. Damo gid kasunod man ang mga friend nila sa nagdamo. Ara sa 100 pesos ang pinakagamay nga tikoy, kag 320 pesos naman ang pinakadako. Agon mas maswerte kuno, kihadon ini sang mas madamo. Tapos pwede nyo man siya butangan sang kondensada. Tapos pwede i-dip nyo lang sa itlog or sa flour. Magduwa sa tikoy, ginakalagkagan man ang mga charms, accessories kag crystals nga patok nga pampaswerte sa bunga Lunar Year of the Metal Ox. Upod Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.